I will read the God's word in 2 Corinthians chapter 5 verse 18. The Bible says, "All this is from God, who reconciled us to himself through Christ and gave us the ministry of reconciliation." Ang aton pamalandungan mga abyan is all about restoring broken relationship. Relationships are always worth restoring because life is all about learning how to love. And himbaloon natin diri karon ang gitawag nga biblical steps to restoring fellowship. As a believers, God has called us to settle our relationship with each other. Amo ini ang gusto sang Dios nga ma-reconcile ang aton nga mga problema. Agud niya sa diin makapadayon gihapon kita sa paghimo sa mga buluhaton, especially sa buluhaton sang Ginoo. Amo ini ang rason o kung kabangdanan nga i-reconcile kita sang Dios. Now mga abyan, diri naton may baluan. And here are 7 biblical steps to restoring relationship. Number 1, talk to God before talking to the person. Ang gusto sang Ginoo, discuss the problem with God. Pag amo na dang hambalya sa Santiago 4, versikulo 1, tugtog sa versikulo 2, ano bala ang ginalinan sang inyo paglinaway kag mga paginamo? Hindi bala nga tungod sang inyo malain nga mga handom nga nagaginamo sa sulod sang inyo tagipusoon? May mga butang nga inyo ginahandom o galing hindi ninyo mangkon, gani gusto ninyo magpatay sang inyo isi kataw. May mga butang nga inyo git naluyagan, e kung hindi ninyo maangkon, nagapangaway kamo. Hindi ninyo maangkon ang inyong luyag tungod kay wala kamo nagapangayo sa Ginoo. Take note mga abyan, wala kamo nagapangayo sa Ginoo. No ang buot ipaintindi sa sining versikulo. Gusto sang Dios nga itugyan ang tanan nga palaligban. Itugyan sa Ginoo ang tanan nga problema. Agud matagaan sing solusyon. Talk to God before talking to the person. Number 2. Always take initiative. Dira mga abyan sa Mateo kapitulo 5 bersikulo 23 tugtog ina sa bersikulo 24. Naghambal ang pulong sa Ginoo. Gani ibisan ara ka sa laran nga nagadala sang imo halad sa Dios, kag madumduman mo ang imo utod may malain nga buot sa imo, ibilin mo anay ang imo mga inughalad. Malapit sa laran kag katuan mo gilayon ang imo utod kag magpakigusay sa iya. Dayon magbalik ka sa laran kag maghalad ka sang imo inughalad sa Dios. Ikaduha ato nakit-an diri mga abyan na gusto sang Dios maghimo kita sang gitawag nga initiative mga abyan. Kay agud nga sa gihapon mapasidunggan sang Ginoo ang tagsa-tagsa naton ka mga buluhaton sa atong kabuhi. Every services nga mahimo naton mga abyan ang Diyos mapamut-an naton. Pero kung hindi naton ini mahimo, hindi malipay ang Ginoo. Hindi naton mapasidunggan ang Ginoo. Number 3, sympathize with their feelings. Siling dira mga abyan sa Pilipos kapitulo 2 bersikulo 4, hindi lang ang inyo kaayuhan ang inyo naunaon kundi ang kaayuhan man sa iban. Aton lantahon tagtulukon ang isa ka feelings ng isa ka tao. Aton pamatian ang iya nga balatyagon. Aton siya pagatagaan sa panahon sa tinion nga mapagwa niya ang iya ginabatyag sa iyang kasing-kasing. Agod mga abyan, may baluan nimo. May baluan naton kung ano gid ang gusto niya na matabo siya kabuhi. Number 4. Confess your part of the conflict. Aton man dira nakit-an sa Mateo kapitulo 7 bersikulo 5. Hipokrito kuwa anay ang puling nga daw ruso kadako sa imo mata. Agud makakita kasi maayo sa imo pagkuha sang gamay nga puling sa mata sang imo isig kataho. Confess your part of the conflict. We are not perfect. We are created by God nga hindi perfecto. Kag may kasaypanan kita mga abyan kag mga kauturan. May ara kita nga nahimo nga hindi maayo. But aton lang tulukon kag aton usisaon. Kag aton pamalandungan ang mga pulong sa Ginoo. Gusto niya nga magpangayo ikaw sang patawad sang Dios. Nga gusto niya ito adi mo ang imo sala. Ba? Magpangayo ka sang kapatawaran sa Ginoo. Magmangayo ka sang patawad sa imo isi kapareho. Amo lang ina pinaka simple. It is because confession is a powerful tool for reconciliation. Kung mahimo nimo ina mga abyan, then ang isa ka butang nga sa diin gusto ninyo sulbaron, masulbar. Number 5. Attack the problem, not the person. Mostly nga makita naton nga ang tagsa-tagsa sa pagsulbar sa isa ka problema amo ang pag-atake sang personalidad sang tao.
but silindere attack the problem, not the person. Si Salmista David naghambal sa versikulo 1 sang kapitulo 15, ang mahinay nga sabat makapaganhagan sang kaakig, pero ang matigdas nga sabat makapaibuwal sang kaakig. Dira sa 16:21, siling ni King David, ang maalamon nga tao ginakilala nga may husto nga pag-intindi, kag kun manami siya maghambal makatuon ang iban saya. So aton gid lantahon kag usisaon ang pagsolbar sa isa ka problema na sa diin hindi naton atakihon ang iya personality. Ayop diin ang sa nakasala, amulang tong fokusan nimo, fokusan naton ang God nga masolbar ang inyo problema. Number 6, cooperate as much as possible. Dira sa Romans 12 verse 18. Anong silindiran ni Apostol Pablo, himuan ninyo ang inyong masarangan nga wala gising gamo sa inyo pagpakigupod sa tanan nga tao. I know mga abyan, na ang tagsa-tagsa sa aton, maghimo isang makapalipay sa Ginoo. Pero sometimes mga abyan, hindi naton mapalipay ang iban. Hindi naton mapasidunggan ang iban. But nag-remind sa gihapon ang pulong sa Ginoo nga himuon naton ang masarangan. Agod sa gihapon, maayo ang aton relasyon sa tanan nga tao. Dira mga kauturan sa Mateo Kapitulo 5 Versikulo 9, bulahan ang mga tao nga nagapalungtad sa pagidait kay pagatagon sila nga mga anak sang Dios. Number 7, emphasize reconciliation, not resolution. Ang gusto sang Ginoo kag amo ini ang pinaka last nga biblical steps mga abyan kag mga kauturan, ang emphasize reconciliation, not resolution. It is because ang reconciliation focuses on the relationship, while the resolution focuses on the problem. Kung nag-remind siya dira sa 1 Pedro Kapitulo 3, Versikulo 11, dapat likawan niya ang malain kagimuon ng maayo. Tinguan niya nga mangin maayo permi ang iya relasyon siya isi kataho. Right? So, gustuhon taman kag sa indi, himuon naton ining gitawag nga reconciliation para sa Ginoo, para sa kaymayaan sa Ginoo. Hindi pwedeng ang isa ka problema hindi masulbar hasta nga mapatay na lang kita. Hasta nga madula na lang kita sa sining kalibutan, waay nasulbar ang problema. Especially dira sa mag-ulutod kay Kristo. Now mga abyan, kag mga kauturan, ang bilin ako niyo versikulo. Verse to remember mga abyan, Roma Kapitulo 12, versikulo 18, nagambal sa dira, himuan ninyo ang inyong masarangan, wala gising gamo sa inyo pagpaligupod sa tanan nga tao. Do everything possible on your part to live in peace with everybody. Hopefully, and we pray nga makabulig ini sa aton, makabulig ini sa inyo, ining mga pipila ka mga biblical steps about sa gitawag restoring relationship. And Diyos magapakamayo, damo gid ka salamat.